Ngayong hapon sa itong sa mga palanggang mga tagpalamati. Yes, dari naman ang inyo kabus nga lagad si Tito Wilma sa This Is My Life para iya karon nga adlaw. Adlaw sang Huwebes, ah, sa diin pet sa Justin 9 nakita sa bulan sang Mayo tuman kadasig sang aton mga inadlaw sa pagligad. Now, Mayo Justin 9 tuig 2022, kamusta lang dira sa inyo? Kag kamusta man ang inyo pagpaniyaga wala gid lamang madugay? Paamo ka na anon sa luha nyo da man? Ah, ako hingagaw man para nga hindi kita magutuman. Man mabudlay kung magutuman ta, di bala? Nagaluya kita kag nagabuhin man ang aton energy. Gani kinahanglan nga mangin energetic kita, gani relax lang kamo dira sa nahambal na naton. Sa mga nagapulo pa huway dira, nagahilay-hilay, ba, o sa mga nagaplano da, nga maglingaw-lingaw, dugay-dugay sa piyak balay, o kun ara lang sa guwaan, sige, importante isublinay kita tubtub-tak na stress sa inyo sini mga lilisuan sa inyo mga radyo, na? Opdanay kita dira. Kag magluwas sinaara man nga aton sini FB Live via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Makita nyo da ito ng FB Live, pwede man pa-like, pwede man pa-share, o pwede man ng iban nga mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Ha? Sige, amo nang hambal bala ni Tita Wilma nga, ay, bisan ano man, bisan tama, kainit sang aton panahon, mainit mapa ang aton panahon, pero kinanglan kita magapadayon sa piha kag deklarar na iya na sang aton sa ni Weather Bureau sang pag-asa nga ay ang tig-ululan or ang rainy season ara na nag-umpisa na. So ibaluon na naton man gamay-gamay karon ang aton mangunguma sigurado malipayon, happy ang aton mangunguma tungod nga magtupa si magtupa ang ulan sa nagatigang nga duta, nga nagalilitik nga duta, pero hindi man siguro sa mga timela niya, patamo, di ba lang? Lipay na lang aton sa ni mga mangunguma, pero kung sobre-sobre naman nga pag-ulan, halit naman sa ila sini mga panano. Ay pa-share sa inyo pa niya, gasoliton kung ginaiya. Pero sa inyo man mga mensahe, ara lang aton sa ni text hotline, padala nyo lang dirang inyo mga mensahe, inyo man mga reactions karon, inyo mga reactions sa aton sa ni pagabasahon nga sulat. Sigurado si Tita Wilma nga may makarelate naman sa aton istorya nga basahon sa siniiya nga hapon. Problema sa asawa. Problema sa asawa, ang iya ba na isa ka seaman. May problema siya. Ano ang iya problema? Kag ano ba lang iya dapat buhaton? Pwede kita makahatag sa aton suggestion, sa aton opinion, ara lang aton text hotline sa liwat 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa aton Facebook Live, bantayan man dugay-dugay kay do medyo may gamay-gamay nga problema ang iton sa ni nga isa ka connection, no? Kung bala makaangot kita kag maka-updanay kita, gani relax lang kamuti, pwede man, pwede man kita yung maka-updanay sa gihapon sa sini nga hapon via FB Live. Kay ara lang niya ang ara man si Tita Wilma, na pwede lang na gihapon, na okay bala. Yes, so, hasta alas 3 kita nga mag-updanay sa sini nga hapon. Kag magluwas man sinara naman siya. Kag magluwas sina-updanay man kita sa magluwas sa radyo, FB Live, sa YouTube, pwede man ninyo dira mabuksan nga amon sa website, pagi sa pag-login sa www.actionradio.com.ph, pero mabasahan man ninyo dira mga natipon nga mga balita sa amon sa News Center, dalag ko nga mga balita. Pati na sa FB
page ng Action Radio Bacolod. Mga dalag ko nga mga balita, mga breaking news, flash reports, mga developing stories na ara dira makita naton na gani relax lang kamo. Aton man tag sa ka-horoscope sa karon iya nga hapon bantayan ang inyo tag sa zodiac sign. Since nga formal na gindeklarar iya kahapon sa Pag-asa, no? Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ang pagsugod na sang panahon nga tig-ululan o kung ang ginatawag ay rainy season na. Siling nila masarap daw maligo sa tubig ulan na, di ba la? Kay ti, kun nga ina tungod man, kun nga nagdeklarar ang atong sa ni Weather Bureau, tungod kay na-eksperyensyahan ang ginatawag severe thunderstorms nga nagdulot man sang lapnagon nga mga pag-ulan-ulan sa nakaligad nga 5 ka adlaw. Tihambal gani isang pag-asa nga inang 5 ka adlaw, nakaligad nga 5 ka adlaw nga pag-ulan-ulan. Nakasatisfy sa ila, nakasatisfy sang ila criteria na sa pag-umpisa sang rainy season na sa western section sang Luzon kag Visayas. Tiangot man sila nagpaandaman ang pag-asa nga ang ulan suno sa ila ang ulan may upod ina nga southwest monsoon nga mag-umpisa na iya nga makaapekto dito sa Metro Manila kag western section sang aton pungsod Pilipinas. Kaya hambal sang pag-asa pagidho ongoing sa gihapon suno sa ilaya nagapadayon ang mabatyagan naton ma-eksperyensya naton nga La Nina na nga ginapaabot man nga makaapekto gihapon sa pila ka bahin sang aton pungsod nga magapasaka man sang posibilidad sang pag-angkon sang above normal nga pag-ulan-ulan nga kondisyon sa mga sunod nga mga inadlaw. Sila happy man tamag walang kikalain kasi ang init no pero hindi lang magsasiling kung magsagunson ganit tag 3, 4, 5 ka adlaw man hindi ka man makahulag normal budlay magkadto sa trabaho mabudlay magbakal magdalawat bugas ka magbakal sudan kag pandisal kun aga pa mo kana bala ayo nga mga anak mo ara pagig nang hambal bless ang Department of Agriculture nga baw di kahapon pagwa man sila advisory nga nagapaandam na nga krisis sa pagkaon bangod man sa COVID-19 pandemic kag giyera sa Ukraine amo nang hambal ni Agriculture Secretary William William Dar nga sa gihapon suno sa ila gina-monitor sa karon ang nagahilapit nga food crisis sa kalibutan nga epekto gihapon sang pagsaka sang presyo sang petrolyo. Kaya kasi sa ila kabalo na sila ang kalibutan sa karon pa sa gihapon may gina-monitor pa sa ginatawag food crisis ina tungod man sa COVID-19 pandemic ating Ukraine war sa ila kag ang pagsaka sang presyo sang petroleum isa pa gid ina sa mga rason. So kung amo na siling naton pwede man kita bala no nga makabulig, makakontribute bisan gamay paagi sa aton nga mga gamay-gamay dira nga duta, di ba la? Gamay-gamay nga duta bisan ara lang iya sa mga plastic nga masatera, no, masatera titawi ha. Mga plastic nga pwede matamnan, makaproduce na kitautan, di ba la? Magluwas sa mga bulak na ngay pananom-tanom naton ina mga mapuslan kag kun may mga puno kamo dira sang kahoy hindi may ara kita prutas kung may puno da kamo sang saging abot ni may talanukon hindi bala yes kag kun medyo may lapad-lapad kada let's say abi 1 meter 1 meter iyang kalaparon sang duta 1 by 1 na square 1 square meter dako na 1 square meter kay sobra na 3 feet di ba pwede mo na matamnan pwede mo matamnan kamote bisan paano ang dahon mapuslan mo ang unod mapuslan mo kinahanglan gid subong pigar-pigar gid kag kinahanglan mangin makabalugid kita magdiskarte sa aton kabuhi kay kun indi gutom gid
ang maabtan sang tanan. Tiyan mo man ang ginatingwaan sa karon sa atong Department of Agriculture nga ginatingwaan nila sa karon nga mahatagan sabat iya ang food crisis. Hindi pa munahambal nila para bala madugang-dugangan ang pundo sang DA himuon ta suno sa ila na ang opda nato nila programa na ila programa sa pagpananom na ti ara man sa aton akapisan gamay uti-uti gamay makabulig man sa aton gamay-gamay tubtob magdako-dako. Gani relax lang ka mo dira. Pero dugay-dugay si Tita Wilma magabasa man sa aton sinisulat. Ang aton ay mga produkto sa Dr. Alfred's kay syempre basta mga produkto sa Dr. Alfred's ina ang 100% mangosteen natural kag syempre 100% nga organic. Tandaan ginaton. Ang Dr. Alfred's Mangosteen, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, makabuligid sa aton palikaw sa pag-angkon sang bato sa kidney. Kay nga may kalidad siya sing alkaline ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nga nagabuligid sa pag-neutralize sang nagaporma nga bato, no? Nang asido na ton sa lawas dakon hindi makagwa na malugdang amat-amatig bato ang gwa niya sina. So masakit problema nga dako sa aton ikaayong lawas. Himuon lang gido isa ka tibag, pwede kita dira makaproduce isa ka litro nga Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea hindi lamang para sa imo kundi sa bugos man nga pamilya. Kag nagapagan-hagan man sang inyo migraine nga inyo mabatyagan. Kay nga maka-correct gid siya o kung iyagin makorreksyonan ang abnormalities iya sa aton serotonin, ang pag-function sang serotonin sa aton mga blood vessels nga amo iyang nagaresulta sang migraines. Tandaan gid nato nina kag syempre Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ara gid ang mahambal naton nga may ara siya nga anti-cancer properties, anti-inflammatory, antibacterial, antifungal kag antiviral properties. Kag magluwas na isa pagid ka produkto ang aton Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia. Pwede man nga Dr. Alfred's Mangosteen Choco, may ara man nga Dr. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone.
Okay, sa atong dara nga mga naka-online abaw, pasensya medyo problema kita, pero ara kita ka-open online, maka-open kita sang makadali. Sir Mileli Oligo, hi and hello lang dira live sa Banis Cafe, Highway Tengob. Watching sa ARB 24/7. Kay Belia Rindon, good PM, Tawams Monitor lang kami dia from Victorias. Mayong hapon lang dira sa inyo. Of course, araman si Ma'am Marjorie Ward. Siling ni Ma'am Marjorie Ward. Gaulan man diri sa amon, titawe. About sa inyo man gali dira. Mayong hapon to Wilma kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayon, Doc Mayon, Noel Amar. Sakto na. Alma Oligon, Mikey Montilla, Cirela Samar Aguilion, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB from Arizona, USA. Salamat, gid. Stay safe, everyone. Ikaw man dira, Ma'am Chinky Dialegdona. And thanks for the 50 stars you sent to Action Radio Bacolod. Ma'am, salamat, gid. Tamyaw lang please, Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mayo. Chinky Dialegdo na wala more kag Alex Montesa. Halini na kay Sir Mileli. Thank you, Gid. And mayong hapon, Miss Jimena Lumina. Mayong hapon ko no, Miss We. Sir Jory Pomoseno watching in Langka, Pinaginpinan. Mayong hapon lang dira. Okay, hello Tito We. Happy listening always, gid kami diri gihapon sa may Celine Homes. Upod sa mga maukod mo nga mga tagpalamati. Kag please tamyaw tawe kay Desiree Argilias and her family sa may active. Gapamati sila now, kid. More power to and God bless you more. Likewise, ma'am, sa imo man kag sa mga circle of friends pagid nimo. Salamat gid sang imo pag share sa aton sa ni program sa imo sini mga friends, na. So enough lang inaanay kabalikan lang kamo ni Tita Wilma naman dugay-dugay, may hinaina aton connection relax lang. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment,
dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sa kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action Na Action na Radio Philippine Standard Time. May namyaw ko anay sa itong text hotline dali gid lang. Good morning. Good morning. Good PM. Good PM. Titawe patamyaw lang dira. Baw, hindi na mo. Hindi na akay gapaugtas na sa sakon. Say hi lang ko kay Hilda Gonzalez. Baw, 1568. Thank you gid. May drama nga gamay. Okay, tawe. Good PM. Greet lang sila mama kag papa sa Gilungan. Mapalangga kugid kamo. Halong kamuda ha. V. Marnie sang La Carlota 1780. So touch naman kita sa anak nga ini ho. Tita Good PM Yolanda Pasamantiga Monitor sa programa mo sa Bago City 0197. Salamat gid. Ay nga mga kaanakan naton. Tita Wilma Good PM. Greet ko lang all SV Toda, especially Glenn kag sa amon kabataan, kay Glendan kag kay Glenn Jr., Jeline kag Lineden, and Nerly Joy from Mama Eden of Barangay Tapi, Kabangkalan City, 6907. Suportado gid ang bana. Amo na yung mga asawa nga dapat na itong dayawon ka pasalamatin mga bana. Diba? Ali naman ka 53. Tamyaw kulang ta ang mga taga Mandayaw 4 La Castillana maayo lang ang pagpamati. Enjoy lang. Thank you gid tita. Salamat man sa imo 5653. Maayong hapon tita we hanap lang mi textmate babae 27 to 40 ang edad. Ari ang number ko. Salamat kay Tita Wilma. Maghalong-halong lang kag screen nyo lang maayo ang inyo sininga mangin textmate. Okay? Ari nga cellphone number mga babae nga nag-edad 27 to 40. 0912 902-9408. Again, 0912-902-9408. Hello, Tita Wilma. Good PM. Gid sa imo. Taamon
Utan, adobo nga takway. Tuod balat sang kano pa ko nag-crave sang adobo nga takway. Tapay tamyaw ko family ko kag palangga ko sa buhay. IV Cecil Amaro. Tsakto na. Sang Isabela. Salamat gid. Mayong hapon. 8868. Tamyaw ko lang tuto Migi. Inday Madi. Inday Mia. Alicia. Inday Mia. Kag si Alicia siguro. 0786. Pasensya na. Good PM, please greet happy birthday to my lovely sister May Flor Galon today, and more birthdays to celebrate. God bless and keep safe and healthy. Yes, Inday May Flor Galon, happy birthday to you. Halin kay Akon Helen. Okay na, no? Ang aton anay sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, atong sini letter sender sa karon nagapitawag sa ngalan Dorothy, hindi yan ituod nga ngalan, ha? Hindi niya tuod nga ngalan. And hoping nga mabasa ni Tita Wilma may makarelate man sa iya sitwasyon. Buligan naton siya sa iya ginaangkon nga problema subong. Hindi naton siya pagmulayon, hindi naton siya pagbasulon. Kinahanglan niya subong may mag-comfort sa iya kag may maghatag sang opinyon sa iya kung ano ang iya dapat nga himuon. Ang sulat ni Inday Dorothy nagasiling, Dear Tita Wilma, palihog tawgal lang ako kay Dorothy. May bana, kag may bata na. Abi mo, hindi kuntan ni ako magpadala sa This is My Life na tungod sa problema ko. Pero hindi ko na masarangan na suluhon ko lang. Diri kami nag-Esther sa Bacolod sa isa ka subdivision. Ang akon ba na isa ka siman, tita? Si Rolly. Kag madugay na nga wala siya makapauli sa amon. Sang nagaisahanon namon nga bata, nga babae. Permi lang siya naga-extend. Gani ginakahidlawan. Kugid siya. Kag nahidlaw man ang amon bata sa iya. Pero wala ko na nasarangan nga wala siya sa tupad ko. Permi niya ginahambal sa akon nga mapauli na siya. Ano pa nagaka-excite man ako, kag nagahulat. Pero wala man nagakadayon. Ang problema ko subong, Tita Wilma, ang natabo sa akon. May classmate ako, sang una, ginpatulan ko siya. Ang classmate ko, sultero pa sa subong. Tita, natintar ako, kag nagpatul sa iya. Hasta nga na nalipat na kami. Kag
natugyan ko ang kaugalingon ko sa iya. Nagbusong ako, tita. Kagustuhon ko man nga ipa-abort ang baby, hindi siya gusto. Nagamat-amat na subong dako ang tiyan ko. Kag hindi ko na pwede ini nga taguon pa. Kabalugid ko nga sa labing madali nga panahon, madiskubrihan kag mahibaluan gid ini sang bana ko. Inaang dako ko nga problema subong. Ano bala ang dapat ko himuon? Nagagamugid ang pensar ko kag sobra gid nga nasubuan sa natabo. Kabay pagtani nga matagaan man ninyo ako sang nagakaigo nga advice nga makabulig sa akon. Salamat gid, Dorothy. Okay, sa itong sini letter sender nga nagpatawag kay Dorothy, sa imo maayong hapon kag madamo gid nga salamat, ha? Ang sala magapabilin nga sala kung hindi naton ina pagsolusyonan. Hindi ba nahambal na ina ni Tita Wilma? Di ba? Yes. Ang sala magapabilin nga sala kung aton pabayan kag pawalaan. Pero ang klase naman sang sala nga nahimo mo Inday Dorothy, hindi matago. Kag isa kadako makabig naton mortal sin sa relasyon sang mag-asawa. O galing kadto kita sa sitwasyon sang problema mo, na? Sa sitwasyon sang imo sini problema nga sa nasiling na naton, nabatian na naton ini, hindi lang makaisa, makaduha, makatatlo nga mga hitabo. Na, di bala, nagakatabo ini sa aton palibot. Ang tao doon na nga mahuyang. Nga kun kita magpakahuyang, nga kun kaisa, nagakalipat sa kaugalingon, matentar, madalas sa tentasyon, nagapakasala. Sa ulihi, manalisar, pagkatapos magamuklat sa kamatuuran. Once nga makamuklat ka sa makamatuuran, sala gali ang nahimo ko, pero nakomiter mo na ang kasalanan. Ti wala ka na mahimo kay ara na siya. Palatandaan sang imo sinikahuyang. Kag-ara na kung mabatian yung kanta gani nga, ang tao'y marupok kay daling lumimot, di ba la? Doon na sa tao ang kahuyang. Pero kung magpagkabakhod, kag batunon ang kasalanan, kag atubangon ang konsekwensya, matadlong mo ang sala nga nahimo. Di man siling nila nga kung ano ka gani, kung weak ka gani, dali ka matentar. Kung dali ka matintar, ano? Dali ka nga magkasala. Ilabi na sa mga babae nga pareho mo ngang ilang mga bana ato sa malayo nga lugar. Ang trabaho ato sa iban nga pungsod. Ang trabaho nagasakay sa barko. Kag daw wala gana na nga magpauli. Siguro sa sobra mo bugos nga kahidlaw kung nga ay natabo ina. Na? Nami man siguro mag-ulo arigay ang classmate mo sang una. Na paamo ka na. Tinalipat ka man sa kaugalingon mo, bisan once lang ito natabo kung kay na timingan, nagbunga, nagbusong. Ikaw. Ara na, matamat na sunod sa imong hilmo nun. Na? Pero Inday Dorothy, ara na ina mo. Na? Ara na ina. Kag hindi mo na ina matago pa. Planuhan na lang ang tanan. Magpangamuyo ka sa mahal nga Diyos.
mangayo ka sang kapatawaran. As always nga ginahambal ni Tita Wilma diri sa This Is My Life adlaw-adlaw kay ti ako untaya kita nga tawo nga iya gintuga tanan kita makasasala. Hinulsulan mo ang imo kasalanan, magpangamuyo ka kag mangayo ka sa isang guidance. Tagaan niya ikaw, palatandaan kung anong dapat mo himuon para masugilanon mo sang maayo ang imo bana. Kay mas maayo nga siya ang nga sa imo magahalin ang tanan sang sa mabaton niya inahalin sa mga marites. Kay sigurado may dugang pa ina. Pero kinailan preparar mo man ang imo kaugalingon. Ihambal mo sa bana mo kag magpangayo ikaw sang kapatawaran sa nahimo mo sa iya. Sigurado sa una, ano ba lang mangin reaksyon sa mga lalaki kung makasalang ila asawa. Do pareho lang na siling nila nga gintungtungan mo sang higko ang ulo ko na. Pero kung ang mga lalaki gani makasala sa ila asawa, ahay kaluluoy lang. O kung sila gani, baw daw, ara na hindi na tada magsigwe, tita we. Focus dali sa problema ni Inday Dorothy. Di ba? Pabuton mo na nga sa tion nga makabalo ang bana mo, maakigid siya. Hindi siya malipay, kundi maakigid siya. Once nga maakig siya, preparado na ang kaugalingon mo kung ano ang bungahon sa tanan. Pero maabot gid ang panahon nga mapensaran niya nga sa natabo gali may kakulangan siya. May kakulangan siya, may diferensya man siya. Kung nga ay natabo ina sa imo, tao ka lang kag nagakinahanglan ikaw sang bulong sa kahidlaw sa iya. Kung nga natabo ina. Kay kung iya ina mabatyagan, kag iya man ma-realisar ang sitwasyon, mapatawad niya ikaw. Kabalugid kita nga ang mga tawo nga may masangkad sang paminsaron, kabalo magpatawad. Pero kung may ara hindi nila matulon, nga gin lapak-lapakan ang iladungog kag pagkatawo, waay na iya. Pero kinahanglan at tubangon ang tanan. Preparahan mo gid na iya, girl. Inday Dorothy, preparahan mo gid na iya. Kung patawaron niya ikaw, pasalamat ikaw. Kung hindi ka niya pagpatawaron, preparar mong kaugalingon mo, nga mabaton mo ang konsekwensya, ang bungahon sina. Ang importante is, wala ikaw nangin isa ka kriminal. Dira ko yan nagsaludo sa imo. Kay wala ka nagpadala-dala sa konsensya mo, nga nagasiling ihulog ang bata para hindi mabalaan sang bana mo. Wala. Gintagaan mo importansya ang kabuhi sang bata, kay nga ikaw nangin instrumento lamang sang Dios. Nga mabusong mo inang bata nga ina, nga makita sang bata nga ina ang natalana niya nga kapalaran diri sa kalibutan. Hindi yan ay kagustuhanan nga magtubo siya dira sa imo taguangkan na. Ti hindi niyo siya pag ulamiron sa sala nga nahimo mo, sa nasala nga nahimo niyo, di ba la? So pasalamat kita nga wala mo siya ginhulog. Ti samtang ano gani ko ang term nga ginagamit sa ito mga olds, samtang wala pa magburuka ang tanan, una hisugid ang bana mo. Storya kamusang maayo na nami na ya. Hambalon mo sa bana, iisugin mo sa bana mo ang kamaturan nasulay ka lang. Nasulay ka lang kagwalda, wala ka lang kabalungan na tabo na ito. Nga ginhingalitan niya lang ang pagkababae mo tungod na hibaluan niya nga uhaw man ikaw tungod sang iya kawadon sa kabuhi mo na kay ato siya iya kag dawala gana magpauli. Anuhon mo ng kwarta kung guba ang imo pamilya man, no? Anuhon mo ang manggad, anuhon mo ang kwarta, ang mga material nga mga bagay sa kalibutan. Kung guba kag tiphag wasak ang imo sini panimalay na.
Sa bahay naman sang classmate mo nga ina, sang classmate mo nga ina nga among nangin rason sang imo ginaangkon nga problema, mas nami na istoryahon mo siya sang maayo. Pagkikitaan mo siya, kag hindi ka na magpadala-dala sa iya pagsulay. Pagkikitaan mo siya para nga mag-istoryahanay ka mo nga duha. Kag konti, since nga soltero siya ya, na kung willing man siya nga kilalahon ang bata, kag magbulig man siya sa pagpadako sang bata, okay, ihatag ina sa iya, hindi pag idalok. Na? Pwede niya mabisitahan ang bata or pwede niya mahulam ang bata kung makagwa na gid man. Pero, kinahanglan Dorothy, stop na. Utod na ang inyo sa relasyon. No? Kinahanglan utdon mo ang inyo sexual relationship kag ang inyo pagkanubyahanay sang hingalit. Tapos na. Importante, ikaw ang nagtapos ng tanan para sa kalinungan sang imo kaugalingon. Kag angot dira sa imo pagahimon, kinahanglan sa liwat na sa nahambal ni Tita Wilma ang pagpangamuyo mo, na ang pagpangamuyo mo sa mahal nga Dios nga kabay. Sa pagsugilanon ninyo nga duha sang imo bana, maintindihan ninyo nga duha, maintindihan sang tagsa-tagsa na ang mga natabo kun nga aamusin na ang resulta. Kag kinanglan magpakabakod ka sa imo sa na desisyon nga himuon, no? Kinanglan magsiling ka nga himuon mo ni siya, taguon mo siya, i-foresee mo na nga na mga resulta sina. Kung magdesisyon ka nga kinahanglan ibunag ko siya sa kalibutan, lantawon mo na nga daan ang maayo kag hindi maayo nga resulta sina. Amo ginayang himuon mo day. Kag batunon mo, kag tunan mo, kung hindi mabaton sang banaw, importante, ginhatagan mo kabuhi ang isa, kaanghel. Kag hindi ikaw nangin isa ka kriminal. Magpakabakod ka lang pakabakod ka. Kag ginadayaw naton ikaw nga, wala mo gin pa, hulog ang bata, kag tagaan mo siya kahigayunan, nga makita niya, maeksperiensyahan niya, ang katahom kag ang kasakit kag kalipay diri sa kalibutan. Ina lang gid yung mahambal ko sa imo, Inday Dorothy. Na? Kay nga kung abi mo, kung nag-decide ka nga ipahulog na, sa tudtuod lang, anong matabo sa imo, ay isumpa kagid sang kapalaran. Tudtuod, kay wala labot kriminal ka. Kriminal ka, naghimo ka na nga daan sala sa imo bana, pagkatapos patsyon mo pa ang bunga sang imo pagpakasala, ay, ano ang reward nga makuha mo da? Wala. Mo na siling nila, gabaan kagid. Galing subong nga panahon, wala na sang gaba. Na? Wala na siling niya, taway na gaba, subong, ti ano merisi, wala naman merisi, ti ano, titi man amo na lang na. Masakit, pero atubango neton, kag batuno neton ina Inday Dorothy, no? Kinanglan ang bata, makakita sang katahom, kag mga hindi matahom nga bagay diri sa kalibutan. Hindi pagpahanuguti nga sumpaon ikaw sang kapalaran, kag maka-eksperyensya ikaw sang wala katapusan, nga kadimalason sa kabuhi tungod sa sala nga ginhimo mo. Dumdumon mo, ikaw, ako, sila, kita tanan, anak sang Dios. Kung magwain ang baby sa tiyan mo, anak man siya sang Dios. Instrumento lang, ining aton taguangkan. No? Ining aton tiyan. Instrumento lang ina para nga ma-develop din ang baby kag ipagwa naton siya sa kalibutan. Di ba la? Maimo. Ihulog mo na, way kakabalo. Siya kung babae, mangin Miss Universe siya or mangin binibining Pilipinas siya. Di ba la? Basi mag-Miss World pa siya. Or basi mangin presidente pa siya. O mangin isa ka abogado, lagting nga abogado. Maimo, hindi ka kapakot. O kung mangin general man siya sa ulihido, amo kay na bala, hindi natin mapaktan ang tanan. Magpangamuyo ka lang. Tawo ina ang sa imo taguangkan. Pangamuyo lang bala.
kag magsalig sa mahal nga Dios tuod pangamuyo ka lang sa iya. Lord, patawara gid ko, hindi ko gid gingusto ang tanan nga naabdan ko subong. Bugat-bugat na pamatyagan mo. No, matiyag mo bala daw naglukdo kasang bilog nga kalibutan nga daw nadulaan kasang kusog. Daw wala ka nawong nga igwa sa inyo puluyan kag itulok sa iban nga tao. Yes, amo sina ka makahuluya kung mabuyagyag ang tanan. So much better nga kung ano man ang ihambal sa mga marites kag mga mirasol sa imo palibot, una nga nakahibalo ang imo bana. Kung basulon kaniya kag hindi kaniya mapatawad, biit, na? Ipakita mo lang sa iya nga naghinulsol ka kag nagbag-o ka kag hindi mo gid tuod hungod ang natabo sa imo kabuhi. Ha? Amo lang na wala sang tawo nga nagaangkon sang katawhay kag kalinong sa iya balatyagon nga wala nagaatubang sa realidad kag nagabaton sang pinalidad sa kasalanan nga iya nahimo. So, Inday Dorothy, salamat gid. Kabay pa nga kung hindi gin man si Tita Wilma makasulbar sang imo sini problema, bisan paano ato napatpat na paathag sa imo ang imo satwasyon. Ang pagdesisyon nakadepende sa gihapon sa imo. Pero binagbinagon mo ang duha ka bahin sang aton sinipanugyan sa imo. Ano bala ang mangin maayo nga resulta kung himuon ko ini? Ano balang hindi maayo kung hindi ko ini paghimuon? Na maayo kag hindi maayo lang tawon mo gid. Pangamuyuan mo. Hambalon mo si Lord, i-guide ko Lord kung anong dapat ko himuon na ang imo pagbuot amo ang matuman kag masunod para sa akon kalinungan. Dorothy, salamat gid sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati dira. Okay gid, no? Pwede man kamo makapadala sa inyo sini nga mga opinion and reactions ara man no gamay sa aton sini nga text hotline na pwede ninyo dira ma-text sa inyo mga cellphone kay ipadala sa text hotline sa Action Radio 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Pwede man ara sila o pamo ka na ara sila o sa iton sa ni FB Live, pwede man kamo dira makasend. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Life Extend. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
device ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansa ka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa Radio Philippine Standard Time. Okay, ara ho siling ni Kulot Ako Jimeno. Shout out sa ilan ni Kukoy Bugard, Chris, na? Shout out sa ilan na ni Kukoy Bugard, Chris, gamasa sang simento. Hello! Salamat gid. Gabisa nagapainit ka mo dira ka nagabira-bira sa pagtrabaho, nagaupod ka mo kay Tito Wilma sa siniya nga hapon. Kulot Ako Jimeno, salamat man. Okay, Miss Annie Calderon, thank you so much for joining. Siya online. Thank you, gid. Kag, tawe, please tamyaw gali kay Thelma Iguicon, kay Lydia kay Bibing Jennifer, kag Mercedes Lambert, via radio ni sila, Titawe. Salamat gid, we love you, salamat man sa inyo. Siling ni Ma'am Ana Sinoro, sige lang, kay naghigugma ka, na? Pangamuyo lang, tao ka man lang, kag pangamuyo gid, pangayo patawad na. Para ina sa aton letter sender karon nga hapon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:36. Okay? Oh. Okay, Ma'am Marjorie Ward, yes, sorry gid na. Letter sender, isugid mo sa imo ba ng imo situation nga natabo na. We all make mistakes. Phrase it and learn from it. Just pray, ask forgiveness, seek guidance to God. I agree gid dara iya Ma'am Marjorie Ward. So thank you gid. Lantawon te sa eton sini text hotline, pila man ka mga reactions sa eton sini mga palangga mo. I'm sorry ho. Nanong mata ni Tita Wilma. Alas 2:38 Action Radio Philippine Standard Time, apat na mata mo por libat. Ayo, doon na dula man. Okay na. Siling ni 6907. Ang masiling ko lang sa imo, kung nagabasa ka lang sa 10 Commandments, do not commit
the not commit adultery, tani na pahilayo kasi na nga problema, pero kay ara na ina, ay tubangas ang may tawhay. Kag ituard ang tanan sa banda mo, kag batunon mo kung ano man gid ang resulta sa pagtuad mo sa imo bana. Yes, preparahan niya gid, no? 6907, may damo gid nga salamat. Kinahanglan paisugon ta, na? Paisugon ta gid ang atong letter sender nga nagpatawag kay Dorothy. Kinanglan mangin maisug ikaw sa pag-atubang sining problema nga naabtan mo. Dali lang gid. Okay. Mar naman siya. 6850 ta, correct ka gid ta. Maayo pa nga pakatawa, ano gani pakatawa pa igurpat ibunagi ang bata, no? Kay gamay lang ang sala sa Dios. Kay sorry gid. Sang sa magpahulog na insakto man. Isa ka na kakinabuhi, amugid na ang pinakadako nga sala sa mahal na Diyos. Kung may pagsalig ka sa Diyos, masolve gid ang problema. Ara ka na. Ara na ina halungi ang baby mo. Blessing ka na sa mahal na Diyos sa imo. Hali ni Cecil Amaro sang Isabela. Nagataki naman nga kung tutunlan, but anyway, okay lang na. Basta may mahaklo kung hamot o kung not good. Amo gina siya. Ay, Tita Wilma, isa man ako sa inyo mauhod nga tagpalamati sa imo programa ay ang puntaya gali. Oh, yes, oo. Tita We, ako may problema man. Natungod sa akon ba, na 2010 pa nagsugod gid ang problema. Kasi ni sa iya may apat kami, yes. May apat kami kakabataan na dakpan ko nga may babae siya. Hindi ko maghambal sa amo na term na lo, ayan. Ha? May apat man ka kabataan, pero iba-iba ang amay. Halin 2010 hasta subong. Bisa nagahambal na siya nga wala na sila sing babae. Pero wala gid ako sing salig. I know ang buhay ton ko, Tita Wilma. Bulagan ko siya bala. India 6907. Hindi niya lang nakaisa makaduha. Istoryahan niyo, na? Istoryahan ninyo nga 6907 kung anong maayo ninyo nga himuon para sa problema ninyo nga ina, no? Nahanungod sa imo sang inyo sitwasyon. Kay nga wala sang pinakamaayo kag pinaka the best nga pamaagi sa pagsulbar sang problema sang mag-asawa, kundi pungkuan kag istorya sang matawhay. Kay may ara nga pwede man lang nila mapangitaan paagi ang tanan. Nagasakit ang buot mo nga may ara siya gali other family, na may ara siya kabataan nga iban, na kung nabaton mo ina sa nakaligad, batunon mo na lang ang kamatuuran. Pangitaan mo paagi, kag istoryahon mo siya kung anugid bala ang plano niya sa iya duha ka pamilya. Kag kung sino kid ang prioridad niya. Kag hindi manami kung mag-iskandalo ta mo, na? Kung kantuan mo kag mag-iskandalo, mag-iskandalo dito, wala ka man kuhaon. Mas nami istoryahan sang maayo. Kung mas nami pagyan, mag-atubangay ka mo nga tatlong bana mo, kag ang other woman, kag kung ano ang makapaayo para sa inyo tanan. Kay ti ang kabataan niya, ang kabataan mo, isa lang ang amay. Hindi sala sang kabataan ang tanan. Wala sala ang kabataan para sa akon. Di ba la? Kita mo, may nagsugpon dayon nga lain nga problema kay ti nakabalo sila mo na. Nakarelate sila na. Emilia Hepania gakadlaw ko bala sa imo, mamo nga aman.
Hindi, agakadlaw lang ko. Anyway, salamat gin, ma'am, sa compliments, na. Emilia Punia, Richel Relatos, good PM, Tito Wilma, listening always to your program. God bless always, and to all the staff of Action Radio. Dugay na ko sa imo pamati diri sa may tangob. Wow, salamat gin, ma'am Emilia. Sa paglaygay. Yes, Miss Jane, Candido Hildora, sa sumag, salamat gid. Tita mamati lang ko di, no? Si Kuritnis ang Lumbia 2. Paamo ka na, Lumbia 2. Ba, di na gani, Ibi Magalona. Hindi ko na nawalipatan ang imong address 5363 na. Okay, kayong ma-horoscope pa si Tita Wilma, gani relax lang ka mo, mabasa si Tita Wilma sang atong text sa zodiac sign para man sa atong text sa ka-horoscope, mag-greet ko anong happy birthday ka dali. Di ba? Okay, happy birthday sa itong sini mga celebrators for today. Sa mga celebrators na ito, nga nagasauli sa ilang birthday May 19, 2022. Happy birthday kay Puente Baha, no? Kay John Ward Fuente Baha, happy birthday to you. Kay May Patricio Pedro, kag kay Rona Meg, Girom, para sa inyo anak, happy birthday kay Girom kag kay Ruming Dinoy sa ila anak, na happy birthday sa iya. So salamat gid, pangamusta lang naton man sa inyo dara. Tita Wilma, hindi na iya bag-o nga mga problema ho man, ma'am, pero sa ina ba lang seryoso nga nagapangabuhi kag first time nga maka-encounter daw halos mabatyagan mo guba ang kalibutan mo, no? So it depends on the concerned person kung paano niya mabayton ang tanan kag kung paano niya ma-manage ang sitwasyon, di ba? Okay. Horoscope na. Okay, thanks gid, Ma'am Marjorie. Salamat gid. Horoscope na kita. Horoscope. Yes, di na itong akong horoscope. Unahon nito nag-zodiac sign nga Taurus. Mga Taurian ang inyong horoscope para karon nga adlaw Mayo 19 tuig 2022. Kamo nga mga natawo Abril 20 tubtub Mayo 20. Ay abaw mga anak nga mga Taurian. Hindi magpadaog sang kainit sang inyong ulo. Relax lang, na. Kung may problema ato bangon. Kay nga kung magpasingit, hindi gid na makabulig kay hindi man ina ang solusyon, ha? Dumdumon nyo lang Taurian nga ang inyo palangga nagasuporta sa inyo. Gani wala ikaw or wala ka mo sang dapat kabalakan. May gamo or may problema nga posible matabo. Ti ko ni paagi mo na sa makahas karon ang gusto mo, problema pagid nga dako, di ba la? So kinahanglan relax lang. Magpakitawhay lang. 6, 25, 38 kag 42 ang mga maswerte nga numero. Fuchsia is your lucky color. Gemini, ari na nga aton mga Gemini. Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, kung hindi matuman ang pangako, hindi ka lang magbatsyag, no? Hindi ka lang ma-hurt. Kinahanglan hibaluon mo anay ang rason. Antes man ikaw magdesisyon. 2, 4, 33 kag 41 mga maswerte nga numero. Brown is your lucky color. Yes, Cancer, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Mga Cancerian, hindi na kamo magpaabot. Nga sabdon kamo sang inyo ginapangaluyagan tungod damo kamo sang karibal. O ikaw man or basta kamo nga mga Cancer, mga singles lang nga mga Cancer. Ipakita mo ang imo matudtuod nga batasan. 8, 13, 25 kag 36 sa mga maswerte nga numero. Beige is your lucky color. Yes, mga Leo. Ang mga Leo naman Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, para sa inyo nga mga Leo, kung kamo may girlfriend or boyfriend, asawa or bana, kung may ara, duty nga di pag-intindihan o may away-away, hindi na pagpadako, ha?
Hindi na pagpadakua para hindi magresulta sang malawig nga wala tingugay. Kag base kung may palagyong anay pa, ha? Leo, 8:36, 25 kag 42. Ocean blue is your lucky color. Ang mga Virgo naman, yes, Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Hi, Virgo, na? Virgo, isa ka problema nga madugay na nga nagagamo sa imo pensar kag balatyagon ang imo marisolbar. No, mapangitaan mo ina solusyon. Ano bala inang isa ka problema? Nga ginatago-tago mo ina sa imo dugan, ha? Kag dako ang imo pagpasalamat sa bulig man sang imo ginapakamahal. Be matured, Virgo. Justice Shati 24, 31 kag 38. Violet is your lucky color. Sa mga libre naman, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, ang imo bala nga mga physical or ang imo himuon nga physical activity ginaugyunan gid sang panahon Libra, ha? Hindi ka pasobra sa imo mental activity. Tungod nga kung puwersahon mo gid ang imo kaugalingon, abi mo kung ano maapektuhan ang imo ikaayong lawas. Mga masuwati nga mga numero sa Libra, 8, 10, 16, kag 33, indigo is your lucky color. Una pa lang ina nga mga zodiac sign para man sa itong horoscope karon nga adlaw. Yes. Aha. Pero ang mga bata, amo ang maapektuhan in the future. You're right there, Ma'am Marjorie. Salamat. Nolinda Auditor Lapo Zagire. Good afternoon, Ma'am. Yes, Ma'am. Good afternoon, man. Emmy Antipatia. Mayong hapon, Ma'am. Pa-shout out Ernesto Antipatia kag Emmy Antipatia. Please, pamuna. Okay, relax. Tito Wilma, bagambalik pagkatapos ang pilaman ka mga commercials. Ang Doc Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang Nagkapamati kami sa imo. God bless you. Si Heart ini mga 1823, salamat gid. Ba, okay na. Ay ho, antes ko mabasahon ang mga nabili na ito ng mga zodiac sign karon niya nga adlaw. May
ginapabalugali naton ang mga miyembro bala sang Barangay Scholarship Organization sa West Negros College, West Negros University na ni, di ba? Ang BSO, may ara kita together again, may ara kita together again, West Negros College Barangay Scholarship Organization Reunion. Inahiwaton Saturday, May 28 sa may Base Hall. Base Hall dira sa may Lacson Street. Ara na yun sa may Bangga, Santo Rosario. Ara ina dira na yun sa may 5th floor. Sa dugang man nga detalye, sa daso naman nga lahatag ni Tita Wilma. Halin sa first batch. First batch ng mga scholars until 7th batch ng barangay scholars diri sa Bacolod City. Alas 2:58 Action Radio Philippine Standard Time. Di na kita, ara na kita sa Scorpio. Ang mga Scorpio, ini mga natao Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Inabala Scorpio, ining manami mga personalidad, amugid inang maka-attract kag makainganyo sa kadamaan. Ilabi na sa imo, sa mga tao nga nagadayaw sa imo. May ara, pagid isa Scorpio nga concern, kung hindi mo gusto, balibaran mo, para hindi ka mabutang sa kapahamakan suno sa imo horoscope. 7:20, 37 kag 39 mga maswati nga numero. Orange is your lucky color. Mga Sagittarius naman, mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Mga Sagittarian, kung hugot sa balityagon ang imo himuon, wala rason para padugayon mo pa ina, na? Hindi ang opinyon sang iban ang dapat mo sundon, kundi imo personal nga opinyon. 24, 27, 33 kag 39 mga maswati nga numero. Green is your lucky color. Yes, Capricorn, Disyembre 22 tubtub Enero 19. Oy Capricorn yan, kinalang suno sa inyo horoscope, kinahanglan ng gininyo karon nga adlaw nga kinahanglan magpakatawhay ka mo, kinahanglan mangin mapinasensyahon ka mo kung may ara bala di pag-intindihan na nga magalutaw within the family or within the group o kung sa imo man ginaobrangan. 5, 19, 22 kag 41 mga maswati nga numero. Yellow is your lucky color. Impontole stress, Action Radio Philippine Standard Time. Ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ligid lang. Tapuso na ni Tito Wilmang nabili naton nga zodiac sign Aquarius, Enero 20 tubtub Pebrero 18. Wow. Problema Aquarius, marisulbar ina paagi sa maayo nga pagsugilan nunay. Kag-abi mo ang pagbugnaw balasang pagtamod sang imo sini partner, nobya or nobyo mo, babana or asawa mo, abi mo kay sino sala, ikaw. Sala mo kid. O si saan kaugalingon mo. Aquarius 1-9-29 kag 40 mga masuwating nga numero. Lavender is your lucky color. Yes, Pisces, Pebrero 19 tubtub Marso 20. Madamo sang nakatalupangod sang pagbago sang imo pamaytesan karon nga adlaw, Pisces.
Kag isa pa, kung ano man nga kadalag-an ang imo na angkon sa karon, hindi mo pag-ibutang sa ulo mo. Kay nga kabudlay kung bawion ina sa imo, madula lang ina gulpi. Kinanglan ipabilin mo mga dapadapa mo sa duta. Be humble. 6, 15, 26, kag 41, pink is your lucky color. Yes, kag katapusan nga zodiac sign Aries, Marso 21 tubtob Abril, Justin Weber. Sa mga Aries, araw na talan na iyang isa ka relasyon sa tunga ninyo sang isa mo kaupod sa trabaho. Kay bagay gid ka mo nga duha. Aryan, mga singles, dalaga or soltero lang na ha. Jessie says 27, 35, kag 41, mga masuwati nga numero, magenta is your lucky color. Nabatian nato natong text sa zodiac sign para man karon nga adlaw para sa iton man horoscope. Mayo Justin 9 tuig 2022. Nulinde Auditor Lapo Zagiri, good afternoon. Pa shout out kay Ernesto Antipatia kag Emmy Antipatia. Yes, greet our office mate Mylene Bayona Delante on her birthday today. Greetings coming from Judge Michael Hans Diaz Villaster and MTCC branch 3, no? MTCC Branch 3 staff. Thanks a lot. Stay safe always. God bless you, Ma'am Wilma. More power. Yes, Ma'am Elizabeth, thank you so much. Kay Jun de Regala, salamat man. Greet man si Ta Virgie nga nagapamatigid permi dira sa Celine Homes. Kag sa Pulupandan ko nyo, God bless. Marky Tribe, salamat gid, ha? Kay sapon, kamacho, kag kay Pukul Jude, dadal, kag Abada Sky, dira sa Abada Sky, no? Okay, Adan Ergilia, salamat gid. Sorry, sa hindi naton malabutan, wala na gid si Tita Wilma sang panahon. Akigan ko nila ka. Gani, relax lang ka muna. Bawi naman ko buwas, relax. Anyway, thank you so much sa pag-upod sa This Is My Life. Karon niya nga hapon, buwas na naman. Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo, halin sa Proverbs chapter 30 verse 8. Keep falsehood and lies far from me. Give me neither poverty nor riches, but give me only my daily bread. Amen. I can't say goodbye. Sa liwat, salamat sa standby sa matawag nga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!